Masobra 300 ka kaso sang Covid-19 na na-record sa probinsya sang Iloilo sa isa lang ka adlaw. Quarantine pass required na sa mga non-essential individuals nga magwa sa ila barangay sa probinsya. Samtang mga barangay magapahamtang man sang border control points. Sa dugang nga detalye, makaupod naton si Daryl Marie Sarmiento live. Daryl! Said Kate Adrian ginmando ni Iloilo Governor Sir Jr. sa mga alkalde kag punong barangay sa probinsya ang pag-require sang quarantine passes sa mga pumuluyo agud matap na ang pagsaka sang kaso sang COVID-19 sa probinsya. Sa pinakauli nga record sang Iloilo Provincial Health Office, naglabot sa 313 ka mga panibag-o nga kaso sang COVID-19 ang na-record subong adlaw. Gani masobra na 20,000 ang na-record nga kaso sa probinsya sang Iloilo. Bangod sini, dugang nga mando sa idalom sang EO 320 ni Governor Sir Jr. ang pag-require sang quarantine passes para sa mga individual nga magwa sa ila balay nga makabig essential purposes. Sa ginapatuman nga zoning containment strategy kag barangay quarantine, ginahingyo ang mga residente sa probinsya nga magpabilin sa ila tag sa kapuloy-an. Ang maluyag mag-access ng essential goods and services, kaangay sang pagbakal sang pagkaon, bulong ang kinahanglan magkuha sang quarantine pass sa barangay. Ang mga apor naman kung nagatrabaho, kinahanglan lang magpakita sang ID o kung proof of employment. Hindi siya mag-epekto sa kalangabuyan. Na-counter natin ang posibleng effect sang pagtupa sang kadako-dako ang kantidad kwarta sa bilog nga probinsya. Already translated into an increase in the circulation and movement of people in the whole province. May pahamtang nga barangay border control agud malimitahan ang pagwa sa mga residente nga hindi man kinahanglanon. Ang sika driver nga si Vicente ginahulat ang pagpanagtag sang quarantine pass agud padayon nga makabiyahe. Lagi lang iti kung paras ka na kung nagabiyahe ka ba nanglan mo gira mo. Ti kung pansanda sa barangay ti mabal kami. Ang 70 anyos nga si Tatay Roberto apisar ginadumilian ang pagwa sa mga senior citizen indikid kuno marikawan nga magwa ini agud magbakal sa mga kinahanglanon. Para sa amon, hindi ubigahon nila ako pwede nga bindi man. Ginahikot na karon sa mga LGU kag barangay ang paghatag sang quarantine passes kag pagpahamtang sang barangay control point. Said effective immediately ang mando sang gobernador kag magalawig ini tubtub sa katapusan sang bulan. Said Madamang salamat, Daryl Marie Sarmiento.